Genesis Kapitulo 28. Gintawag ni Isaac si Jacob, kag sang matamyaw niya siya, ginsingganan siya. Hindi ka magpangasawa sang isa ka babayi nga taga Kanaan. Maghimos ka kag magkadto sa Mesopotamia, sa puloy-an ni lolo mo Betuel, ang amay sang imo Eloy. Pangasawa ang isa sa mga babayi didto. Ang isa sang mga bata nga babayi sang imo tiyo nga si Laban. Kabay nga ang Dios nga makagagahom magbendisyon sang inyo pag-asawahay kag magahatag sa inyo sing madamo nga mga kabataan. Agod mangin amay ka sang madamo nga mga pungsod. Kabay bendisyonan niya ikaw kag ang imo mga kaliwat subong sang iya pagbendisyon kay Abraham. Kag kabay nga magapanag-iya ka sa sini nga duta nga imo ginpuyan nga ginhatag sang Dios kay Abraham. Ginpalakat ni Isaac si Jacob sa Mesopotamia didto kay Laban nga anak ni Betuel nga Arameanhon. Si Laban utod nga lalaki ni Rebeka, ang Eloy ni Jacob kag ni Esau. Si Esau nagpangasawa liwat. Naibaluan ni Esau nga ginbendisyonan ni Isaac si Jacob kag ginpakadto niya siya sa Mesopotamia sa pagpangasawa sang isa ka babayi didto. Naibaluan man ni Esau nga sang pagbendisyon ni Isaac kay Jacob, ginsingganan niya siya nga hindi magpangasawa sang isa ka babayi nga taga Kanaan. Naibaluan niya nga si Jacob nagtuman sa iya amay kag Eloy, kag nagkadto sa Mesopotamia. Didto nasat-uman ni Esau nga hindi galiluyag sang iya amay ang mga babayi nga taga Kanaan. Gani nagkadto siya kay Ismael nga anak ni Abraham, kag ginpangasawa niya si Mahalat nga anak nga babayi ni Ismael kag utod ni Nebayot. Ang damgo ni Jacob sa Betel. Naghalin si Jacob sa Berseba nga nagkadto sa Haran. Sa pagtunod sang adlaw nag-abot siya sa isa ka duog kag nagdulog didto. Naghigda siya sa pagtulog kag nag-ulon siya sa isa ka bato. Nagdamgo siya nga nakita niya ang isa ka hagdan nga nagalambot sa langit halin sa duta. Ang mga anghel sang Dios nagasaka kag nagapanaog sa sini nga hagdan. Dayon nakita niya ang Ginoo nga nagatindog sa loyo niya kag nagsiling, "Ako amo ang Ginoo, ang Dios ni Abraham kag ni Isaac. Pagaihatag ko sa imo kag sa imo mga kaliwat ining duta nga imo ginahigdaan. Ang imo mga kaliwat manginsubong kadamo sang yab-ok sa duta. Magalapad ang ilang mga kadutaan paaminhan, pabagatnan, pasidlangan kag panakatundan. Ang tanan nga mga pungsod sa duta magapangayo sa akon nga bendisyonan ko man sila subong sang akon pagbendisyon sa imo kag sa imo mga kaliwat. Dumduma nga magaupod ako sa imo kag magabantay sa imo bisan din ikaw makadto, kag pabalikon ko ikaw sa sini nga duta. Hindi ko ikaw pagbayaan, tubtob mahimo ko ang tanan nga ginsiling ko sa imo." Si Jacob nagmata ka nagsiling, "Matuod gid, ang Ginoo yari diri. Yari siya sa sini nga duog, kag wala ko ini mahibaloy." Hinadlokan siya ka nagsiling, "To ano ka makaladlok ini nga duog? Sa walay duha-duha, balay ni sang Dios kag pertahan sang langit." Si Jacob nagbangon sing aga pagid. Ginkuha niya ang bato nga iya ginunlan kag ginpatindog subong isa ka haligi nga handumanan. Dayon ginbubuan niya ini sang lana kag ginhalad ini sa Dios. Ginhingalanan niya ang duog Betel nga sang una ginahingalanan ini nga Luz.
nga amo ang ngalan sang banwa sang una. Dayon si Jacob nagsumpa sa Ginoo nga Dios, kung mag-upod ka sa akon kay magbantay sa akon pagpanglakaton, kag maghatag sa akon sing pagkaon kag mga bayo, kag kung makabalik ako nga hindi maano sa puloy-an sang akon amay, ikaw mangin akon Dios. Ining bato nga akon patindog subong isa ka haligi nga handumanan, mangin imo puloy-an, kag pagaihatag ko sa imo ang ikapulo sang tanan nga igahatag mo sa akon. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 29. Madamo gid nga salamat.